Sa number 3, ginapasapasahan karon sa social media ang video sa isa ka ido nga nakita ni Yara sa tunga sang dalan Lacson sa Bacolod City. Suno kay Carlene Joan Villarias nga amo ang nagkuha sang video samtang nagahulat sila nga mag-green o kung mag-go ang traffic light sa dalan Lacson sa Banga Ramos sa 7:40 kainas ang aga. Nakita niya ang ido nga para sa iya kasubong nga nagasunod sa ginamando sang iya nga amo. Madamo man na nagahambal nga daw well-trained ang ido, pero nabalaka siya sa safety sang ido kasubong man sa mga motorista. Sunod kay Spy the Killing nga isa ka dog trainer, wala man nahibaluan ang motibo sa ginapatihan amo, pero kung luya gid man niya kuntani nga i-train ang iya ido, yara dapat sila sa kilid sang dalan. Hindi safe para sa ido bangod sa kadamos ng salakyan nga ginasugata kag hindi man safe sa iban nga mga motorista nga hindi manegar basi maaksidente man sa paglikaw sa ido. Wala man sa problema nga magpabugal sa ido, pero dapat bangin responsable agud to wala man sa may mabutang sa alang-alang. Gani responsible pet ownership ang ginapanawagan. Mismo ang mga netizens ang nagpabutyag man sa ilang nga kabalaka sa sitwasyon base sa mga comments. Sa pahayag nga ginpagwa sa nga Backup Project PH, isa ka pagsupak sa Republic Act 9482 ang pagtugot sa ido sa mga public nga lugar nga wala sang leash. Ginsiling naman ni Bacolod Traffic Authority Deputy Jose Antonio Robelio nga bangod man sang peligro, hindi nagakaangay nga mayara sa ido sa National Highway. Kung mayara gid man sang formal nga reklamo angot diri, pwede nila mapatuhoy sa City Veterinary Office. Dugang pa ni Robelio, wala naka-helmet ang ginapatihan amo sang ido nga isa man ka violation. May obstruction violation man kung makilala ang amo nga driver sa motorsiklo suno sa bitaw. As of press time, wala pa sang may nakakilala sa natungdan nga persona.